Paglikaw sa sunog pinaagi sa pagbakal sang maayo nga kalidad kag mapag-on nga Christmas lights subong nga holiday season ginapahanumdom sang Bureau of Fire Protection kag Department of Trade and Industry 6. Ini ang gintutukan ni John Sala live sa Plaza Libertad sa Iloilo City. John, kamusta dira? Jerd, wala sang malain kung luyag ta sang masanag kag madinuagon nga Pasko kung bagong tuig pinaagi sa paggamit sa mga Christmas lights. Apang aton gid panumdumon nga hindi lang kita magtulok sa presyo kundi labi na gid sa kalidad sang mga Christmas lights nga ginabakala. Magluwas mga pagkaon sa Noche Buena, mga regalo kag syempre ang Christmas bonus. Isa pa gid sinagapameri sang Pasko ang madinuagon nga mga Christmas lights. Kada tuig atraksyon sa mga pamalay kag pampubliko nga lugar, kangay na lang sa mga plaza ang mga Christmas lights. Subong amat-amat na nga naga-display sa mga Christmas lights ang pila ka mga balaligyaan sa syudad sang Iloilo. Ang presyo 150 pesos tubtob 500 pesos depende sa klase. Mayara sang wired Christmas lights kag mayara man sang nakaporma sang mga Christmas symbols. Suno sa DTI 6 antes magbakal sang Christmas lights, kinahanglan nga pangitaon ng Philippine Standard o kun PS Mark kag Import Commodity Clearance o kun ICC sticker. Sa kamahal sa mga balaklon subong masami nga nagatipid ang makapuso naton. Apang sa pagpili sang Christmas lights, mas bintaha gid kuno kun magluwa sa presyo ang kalidad ginalantaw man. Ini naton pag i-risk no ang aton security versus sa mga cheap nga products. Si Manang Mia hindi kuno issue sa iyang presyo, bisan mahal kun mapag-on ini kunong iya ginabakala. Kay kung barato do useless lang. Muna akong maglantaw kami kag kung magbakal kami ginalantaw na mundi lang kami galantaw sa price kundi sa quality. Gani ang abiso ni Manang Mia sa mga ginakompromiso ang safety bangod sa presyo. Anon mong barato kung dasig man na maguba tapos may tendency kis ang galupok. Muna doon hindi safe bala para sa family. Maluwas sa pagpili isang maayong nga kalidad sa mga Christmas lights, dapat man nga responsable ang paggamit sinisuno sa BFP6. Dapat nga likawan man ang pagbutang sa mga Christmas lights sa mga parol, dingding sang balay kag iban pagid nga mga madasig masunog nga mga bagay. Hindi ina sa dapat for 24 hours usage. While pasaligon madakan mo kung sino madamambar sa inyong manufacturer, nga pwede na sa 24 hours. Oh no, please, it is not always safe. Nga 24 hours. Pag tulog naton, matulog na naman ang Christmas lights. Gani ibentaha ang wais nga manugbakal para Merry ang Christmas kag Happy ang New Year. Jerd, sino sa Department of Trade and Industry 6, magapatigayon sila sa nga inspeksyon sa mga balaligyaan sa Christmas lights diri sa syudad sang Iloilo kag sa Bugos nga Western Visayas. Agod masigurong ang mga balaligyaan ang nagasunod sa standard sa mga ginabaligya nga Christmas lights. Jerd. Madamong gid nga salamat sa update kapuso John Sala.